magabot ka na sa point na mag-graduate ka na, hindi mo man wala pagkalipatan nga mag-graduate ka na, dodara ka na lang asta. So, damo pag inayasang trial or nga mag-abot sa imo, even though mag-graduate ka na, hindi na nag-stop ang imo nga journey. May ara ka pag iti nga kung sa mountain, daw damo ka pa ilakbay yun, bala ma-achieve mo ang goal mo. Kung ang isa ka student mag-graduate, ano ang perspective ko pag ang panulo ko sa iya? Siyempre, hindi man ko siling makahambal nga mas taas na siya sa akon. Kay wala pa man sa point na na-achieve ng goal yung kag wala pa sa may napamatudaan sa kaugalingon. Wala labot nga nag-graduate ka, amo na siya dayon. Siyempre hindi, kay wala ka pa sa career mo. Wala ka pa man kabalo kung ano ang madangtan mo after sa graduation. May ara man daan nga nag-graduate lang nga wala man nakapangita sang obra. Kay wala focus. Do hindi siya siling nga nag-graduate lang nga may gina-aim siya nga goal niya. May ara man for example nga nag-graduate siya kag nag-eskwela lang siya. Tungod sa mga tao nga nag-push sa iya nga ay kinahanglan gid graduate ka. Do para sa iya ang graduate nga ginatawag dara na siya bila feeling success na siya sa amo na nga klase sa kung graduate na dayon. So hindi na iya amo na iya kay damo sa mga graduate students nga until now natambay na wala obra. Tapos may ara man for example sa mga babae na-graduate na, may ara man nga naggusto na wala man na kapangita obra, na-graduate lang. Ang student, di ba, for me, sako na siya sa eskwelahan niya. So para sa akon, ang thirsty nga ginatawag, amo na siya ang mga gospel sang Ginoo bala nga wala mo na wala mo kakabatian. Do uhaw ka na sa gospel sang Dios kay way ka na sang time nga magkadto sa simbahan kay tungod sa mga activities sa school. So, para sa ako, ang Thursday nga ginatawag, amo na siya. Gospel, sang